national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga headlines sa mga balita lokal, pulis nga taga-syudad sang Bacolod ginaligar aksidente ginalutangan ng iya kaugalingon, kritikal ang kondisyon. Masobra 19,000 ka mga pamilya apektado sang Bagyo Paeng sa Negros Occidental. Sa mga balita nasyonal, Malacañang ginpanginwala ang report nga yara sa iban nga pungsod si PBBM sang maglaslas ang Bagyo Paeng sa Pilipinas. Kapinisa ka milyon ka mga Pinoy nag-evacuate kag apektado sang Bagyo Paeng. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Domingo kita nga adlaw Oktubre 30, 2022. Akong inyong atag balita Aksyon Jan Diaz kag karon sa balita sa lakat sang panahon. Napabilin ni Bagyo Paeng ang iyang kabaskuhon kag padayon nga naghulag padulong west-southwest portion sang pungsod sa Pilipinas. Sa pinakauling weather bulletin ginpagwas ang DOST Pag-asa. Las 5 ang takna sinigid lamang nga hapon. Ginpayag ang sentro sang Tropical Storm Paeng ang nakitaan ginabanta 275 km. Nakatundan sang iba sang Bales. Napabilin ni Paeng ang iya kabasugon sang hangin nga may dala sang hangin nga 85 km per ora sa sentro. Kapag madlos nga naglamot naman sa 105 km per ora. Ining bagyo ang padayon nga nagahulag padulong west-southwest ward sang pungsod Pilipinas nga may kadasigon nga 20 km per hour. Nagapabilin sa gihapon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Cagayan, Kalakip, Pambabuyan Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bataan, Zambales, Metro Manila, ang western kag central portion sang Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, ang northwestern portion sang Oriental Mindoro, ang northwest portion sang Occidental Mindoro, kalakip na ang Lubang Islands, kag northern portion sang Quezon. Bukod sa lingon ang iba naman ng mga tropical ng mga areas, ginkakas na ang Tropical Cyclone Wind Signal, kalakip na ang Visayas area. Ginabisuan naman ang publiko sa posible nga flash flood kag landslide sa mga lugar nga ginpaidalam sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Dili kita sa detalye naman sa mga balita lokal. Kritikal ang kondisyon sa isa ka pulis matapos ginaligar aksidente nga natiruhan ang iya kaugalingon sa Purok-Punay, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Pasado las 11 kaina ginamang sang aga, Oktubre 30. Ang biktima ang ginkilala kay Patrolman Van Oconval Yansing. Legal ang idaan kag residente man sa nga mga lugar. Sulod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod City Police Station 7, nakabati sa isa kalupok ang iloy ni Yansing kag sang gintok-tok niya ang kwarto sang biktima wala ini nagasabata. Ginpuelsa nga ginbuksan ang kwarto ni Lansing kag sang nakitaan nga nagapanghugas pa sa sulod sang banyo sang iya nga mga pilas kag dugoon. Nakitaan sa sulod sang kwarto nga ginahanda ni Lansing ang iya mga pagkabutang para kuntani sa augmentation sa EV Magalona Municipal Police Station sa Fiesta Minatay. Sang aksidente nga naglupok ang armas nga iya ginakapitan. Dugang panibunilya si Lansing ang nakaangkon sa madalong mapila sa ulo kag sag-ang kagindala na sa Bacolod Adventist Medical Center. Nakuha naman sa lugar sang insidente ang isa ka kalibre 45 pistola nga armas lutang. Sa karon hindi pa matumo ni Bonilla ang motibo sa likod sining krimen. Apan nagaplano ini nga ipaidalom sa firearm test
ang biktima samtang armas naman ang ipaidalom sa ballistic examination na. Si Liansing ang nadestino sa Negros Occidental Police Provincial Office kon Nokpo kang natalan na kuntani augment sa banwas ang EB Magalona bilang siya ang napaidalom pa sa Basic Insurgency Special Operation Course o kon BISOCA. Dugang pa nagbantog sadto si Liansing kag nangin inspirasyon sa madamo bangod nga siya ang ginbata kag nagdako sa sulod sang Home for the Blind kag may ginikanan nga pareho nga may disabilities o kon bulag apan nangin isa ka pulis. Sa iban pa nga balita lokal, patay ang isa ka rebelde sa separado nga engkwentro nga nagluntad sa sulad sang Gilungan pasado alas 9 sang gabi, Sabado, Oktubre 29. Ang napatay ang ginkilala lamang kay Elias Raymond, miyembro sang Central Negros 1 sang CPP-NPA. Sulod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding Officer sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, na-recover ang bangkay ni Ka Raymond samtang ginapatigayon ang clearing operation sa encounter site sa engkwentro nga nagluntad sa barangay sa may sitio Ilihan, Barangay Buenavista sa amuman nga syudad. Dugang pa ni Pasaporte, naglawig sang kapin 5 ka minutos ang binayluhanay sang lutang sa engkwentro nga nagluntad sa Barangay Buenavista. Na-recover man sa encounter site ang isa ka 12-gauge shotgun, isa ka kalibre 45 pistolang armas lutang, isa ka granada, 2 ka mga backpacks, pila ka mga personal nga gamit. May nakita man sa mga otoridad o kanang mga otoridad nga tulo-tulo sang dugo sa lugar kung saan nagpalagyo ang mga NPA. Samtang ang una naman nga enkwentro ang natabo alas 3 sang hapon sa sitio Mambog, Barangay Planas sa amuman nga syudad. Sunod kay Pasaporte, samtang nagkapatigayon sang humanitarian assistance kag disaster response operations ang mga militar tungod sa bagyo pa engine report pa sa mapumuluyo ang extortion activities sa mga rebelde sa lugar. Ginabulubanta 20 ka mga miyembro sang NPA ang engkwentro sa mga militar sa diin. Ang engkwentro naglawig sa 30 minutos. Ginpaig naman ni Pasaporte nga wala sa napilasan sa tropa sang mga militar. Adjacent barangay ni. Ang first encounter is nasa barangay Plana. So I think sitio Mambog. So kahapon mga factory. So dito ang first encounter and pagkagabi another encounter pero sa adjacent barangay na sa sitio Ilihan sa barangay Buenavista. Nabatian si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nasapuan na ang bangkay sa isa ka lalaki nga naanod sa overflow nga sakop sa barangay Kabkab, Banwas ng Isabela sa itong Biyernes ng gabi, Oktubre 28. Ang biktima ang ginkilala kay Reggie Fernandez, 33 anyos, ang sitio Macapalo, Barangay Riverside sa amuman nga Banwa. Sunod kay Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sang Isabela PNP, nakita na bangkay ni Fernandez nga nakasampay sa kilid sang suba sa Senda Espanya, Barangay Amin sa amuman nga Banwa. Las 10:30 kainagid lamang sang aga. Si Fernandez sa may madamo nga pila sa ulo kag wala nasang panapton sang nasapuan na. Naibaluan pasado alas 8 sang Biyernes ang gabi sang ginaanod sang mabaskog nga daludo sang tubig si Fernandez samtang nagatabok ini sa overflow sakay sa iya nga motorsiklo. Ang motorsiklo naman ni Fernandez ang na-recover 150 metros ang kalayoon gikan sa overflow kung saan siya ginanod kahapon nga adlaw. Sampay sa kilid, kaya may mga uhot na ako din nagnabaw ang tubig. Daw nagruwa ng mga dagko ngay lamon la. So dito sa nagsabit sa ulo, sa may sa bunggo-bunggo sa batogor tapos sa chin niya. Nabatian si Police Captain Joseph Partidas. Nagapabili naman nga missing ang isa ka mananagat matapos magkapa na ginasakyan sa bangka sa Barangay Gilungan o kon Gilungan, Banwas ang Kawayan pasado alas 8 sang gabi sa Oktubre 28. Ang ginapangita nga mananagat ang ginkilala kay Peter Niel Piraren, 32 anyos, kasado, kag residente sa Purok 3 Barangay Gilungan sa Muman nga Banwa. Sunod kay Police Major Gary Alan Rizuma, ang hepe sang Kawayan PNP, upod ni Piraren sa bangka si Benji Panes sa nagluntad ng insidente. Sa pagpangusisa ni Rizuma kay Panes, ginpayag nga pabalik na sila sa dulongkaan sang gulpe nga nagbaskog ang balod kag nagkapa ng ilang ginasakyan nga bangka. Nakatingwa nga makalangoy si Panes kag nakatakas siya sa sitio Kinalipay sa Barangay Gilungan sa Muman nga Banwa samtang wala naman makita si Piraren. Wala man na-recover ang bangka ang ilang ginasakyan bagong yusuno kay Panes ini ang nawasak sang mabaskog nga balod. Ang papapuli na nila mo, na siya na kwansa sa balot, ito kanyang nagkulong ng bangka. Sorry, lapit naman lang kami, ganun siya tungkol sa basko sa suba, kung siya entrance sa suba, basko ng karet pagwa. Siya naanod, ang iupo niya, nakasurvive niya. Ako nakasurvive siya, nakasampay siya sa ingat. Okay. Kaya wala nadalagi sa sanod, ikot niya bangka. Ang bangka, kung hindi kami naman na-recover pa.
Nabatian si Police Major Gary Alan Rizuma. Sa iban pa nga balita, lokal naglambot na sa 19,434, 19,434 ang mga apektado nga pamilya bangod man sa bagyo paing diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ina ang may kapugusan nga 82,929 ka mga individual. Ang mga nag-evacuate naman nga mga pamilya naglabot sa 2,542 kag karon nagatended na sa mga evacuation center. Dinigid ang kapugusan sa 9,472 ka mga individual. Samtang may 1,710 naman ka mga pamilya na nag-evacuate apang wala dara nagatended sa evacuation center diri sa Negros Occidental. Inimang kinabugusan sang 8,032 ka mga individual. Sa report sa Provincial Social Welfare Office, ginpayag nga isila sa ron ang padayon na nga nag-coordinate sa natungdan nga mga City Social Welfare and Development Office subong man sa Department of Social Welfare and Development sa Region 6. Nangatag naman sila sang 250 ka mga family food packs para sa mga evacuees kag 160 tanan ka mga family food packs, 14 ka mga sakos ng bugas, 7 ka mga boxes sang mga sardinas kag 12 ka mga boxes sang beef loaf para sa mga residente kag mga evacuees. Luwas na sa katalagman ang 15 ka mga pasahero sa isa ka motorbangka matapos magkapan sa may bayon nga sakop sa barangay Molocabok, sulad sang Sagay, pasado launa sang hapon kahapon Oktubre 30. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Roberto Injape Jr., hepe sang Sagay Component City Police Station, alin sa Vito Port ang bangka nga ginamaneho ni Giovanni Fernandez kag babalik na sa isla sang Molocabok sa nagluntad ang insidente. Dugang pa ni Injape yara nalapit sa Molocabok Tower ang bangka sang gulpe nga nagbaskog ang balod. Sa bulig sa mga tanod kag mga mananagat, na-rescue ang 15 ka mga pasahero nga ginkinalasan day Paul Vincent Fernandez, Angelo Dayday, John Lloyd Sanchez, Win Grace Carton, Sherwin Sironda, Aral Soplinas, Ace Benedict Riboton, Jayan Soplinas, Ismael Molas, Rochelle Batusen, Vanessa Lynn Batusen, Romela Batusen, Joseph Andy Fernandez, kag ang crew sang bangka nga si Jonathan Fernandez. Pagpatiag ni Injape, wala sang permit gikan sa Philippine Coast Guard ang pagbiyahe ni Andy Fernandez. Magod nga ginapaidalon pa sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa syudad sang Sagay, Santion nga sila ang nagbiyahe. Wala man sa problema, na-rescue na yun. Okay. Kapuli mo dayon ganun. Hindi, wala gidya permiso nga maglakat nga magbiyahe. Private lang ako mo. Oo. So pinamilya, guro bala, kalabanan to daw mag-relax naman tong sakay. May guba gamay. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Roberto Injape Jr. Gindulong na sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Bradco Port kaina mga nasdos ang kaagahon ang mga standees kahapon nga adlaw Oktubre 29. Sunod kay Christine Treyes, Social Welfare Officer 1 sa DSSD, ang pinakauli nga datos nga numero sang standees nga ilan record yara sa 52 ka individual kag 6 ka walk-in evacuees. Kinkumpirma ni Treyes nga kabugusan nga 58 ka mga strandees kag evacuees ang nakarinatanan sa Takuling DPWH Evacuation Center. Ginpayag naman ni Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales nga magkasapol sila ni Mayor Albi Benitez sa talakayo ng action plan nga pagaymuon agad mapadasi kapag tukod sa mga puloy-an para sa mga informal settlers sa syudad. Sunod kay Gonzales, double time siya sa pagkikutar sa sining nga programa kag sa bulan sa Nobyembre, natalaan na magapirmahan na isang Memorandum of Agreement ang syudad pod sa DSHUD kag pag-ibig. Sunod pa kay Gonzales, 10,000 ka mga tawo ang gina-target nga una makakuha sang pagbalay o kung pabalay nga gintanyag sang syudad. Mangin prioridad sini ang mga Bacolod noon nga nagatinera sa ginakabig danger zone sa mga kalamidad. Naibaluan nagalambot sa tubdob na sobra 50,000 ang mga informal settlers sa syudad sang Bacolod. We had an emergency meeting with Mayor Albino because interrelated ni ang mga concerns naton while gasigi ang ulan kag baha. The local government sako sa pag asikaso sa mga relocation area, and some incidents in some barangay may mga naapektuhan nga mga balay kag mga nawasaag partially kag totally damaged. Aksyon Balita Sunday Edition. Inyo na batihan ang nagapangunang mga balita lokal sa Radio Philippine Standard Time las 6:07 sa mga balita nasyonal. Malacanang ginpanginwala ang report ngayara sa pungsod Japan si PBBM sa nagalaslas ang bagyo paeng sa Pilipinas. Kapili sa kamilyon ka mga Pinoy nag-evacuate kag apektado sang bagyo. Ang detalye sa nagapanguna ang mga balita nasyonal kay giban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo. Action Radio Philippine Standard Time na 6:12 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Ginpanginwala sang Office of the Press Secretary ang report nga yara si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pungsod Japan sa naglaslas ng bagyong Paeng sa pungsod Pilipinas. Sunod kay OPS Officer in Charge si Loy Garfield, wala sa pungsod Japan si Marcos. Wala naman nagatag sa dugang nga detalye si Garfield sa lokasyon ni PBBM sa naglaslas ang bagyo. Naibaruan ginpanguna ni PBBM ang full emergency meeting sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, apang siya ang nagtambong lamang online.
Palaligban para kay Presidente Bongbong Marcos Jr. kung nga wala gilayon ma-evacuate ng mga residente rason kung nga madamo nga mga nagkalamatay bangod sa paglaslas ni Bagyong Paeng. Sa ginpanigaan nga emergency full council meeting sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ginpag ni Marcos nga dapat usisaon ng rason kung nga tuman katas ang death toll sa Maguindanao. Sa pinakauling record, 67 nga napatay bangod sa bagyo sa Maguindanao. Dugang pa ni Marcos, duyag niya may baluan kung ano gid ang matod nga natabo kag ano ang pwede pang mahimo agud malikawan ang kaangay nga insidente. Ginpayag sa Provincial Disaster Management Office nga nagsaka nasa 53 ang nagkalamatay sa Maguindanao bangod sa pagbaha sa landslide tugang sa Bagyo Paeng. Yara sa 22 naman ang na-report nga missing, rason nga magapadayon ang search and retrieval operation subong nga adlaw. May 4 kataytay sa probinsya ang hindi maagyan matapos maguba kag ang pag-awas sa mga suba. Ginumpisa na sang local government unit ang pag-repack kag pagpanagtag sa ayuda sa mga apektado sa bagyo. Kapin 1 ka milyon ka mga Pinoy ang apektado sa Bagyo Paeng. Sa pinakauling nga datos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kod NDRRMC, 277,383 ka mga pamilya ang apektado sa 2,445 ka mga barangay sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Sacsargen, Caraga, Bangsamoro, kag sang Cordillera Administrative Region. Sa 932,077 ka mga nag-evacuate, 168,453 na lamang ka mga individual o kon 44,847 ka mga pamilya ang nag-itinere sa mga evacuation center. Sa among mga numero, 40,319 ka mga individual o kon 10,948 ka mga pamilya ang ginpaidalom sa preemptive evacuation. Ginpagwa na sa Malacanang ang Executive Order No. 7 nga nagatugot sa voluntaryong pagsuksok ng face mask sa outdoor kag indoor areas. Ang Executive Order ang ginpirmahan ng Executive Secretary Lucas Bersamin para kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nasad sa mando pisan kag voluntaryo na lamang ang pagsuksok ng face mask sa sunod kagwa sang mga edipisyo kung purian. Ginaengganyo sa gyapon nga padayuno na pagsunod sa Minimum Health Public Standard samtang yara sa idalom sa state of public emergency ang pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Apisar nga voluntaryo na lamang pagsuksok ng face mask sa outdoor kag indoor spaces. Kinahanglan sa gihapon ini nga isuksok sa mga healthcare facilities kaang isang clinic, hospital, laboratories, nursing homes kag dialysis clinic, medical transport vehicles kaang isang ambulansya kag paramedic rescue vehicle kag sa tanan nga say sa publiko nga transportasyon sa land, air kag sea travel. Ginengganyo man nga magsuksok ng face mask ang mga elderly nga may comorbidities, immunocompromised individuals, mga nagabusong wala sang bakuna batok sa COVID-19 kag nga mga may sintomas sang balatian. Manduan man ang tanan nga mga local government units nga magsumenter sang regular nga reports ang ila vaccination status sa Department of Health. Ang mando ang gidayon nga epektibo nga ipatuman sa tion nga mapublish na sa Official Gazette o kon pamantalaan. May foul play sa kamatayon sa ginatudlo middleman sa pagpatay sa veteran broadcaster nga si Percy Mabasa. Sa ginpanigan nga independent autopsy sang top forensic pathologist nga si Dr. Raquel Forton, ang kamatayon ni Cristito Palanya, isa ka kaso sang homicide. Dugang pa ni Forton napatay si Palanya sa asphyxia o kung suffocation bangod sang plastic bag nga gibutos sa iyang ulo. Ang report ni Forton ang tuhay sa unang nga palayag sa National Bureau of Investigation nga si Palanya ang napatay bangod sa natural death kung balatian o kung wala sang foul play. Ginkoperman man ni Forton nga may isa ka preso sa sulod sang New Bilibid Prison nga ginkuan nila sang dugang impormasyon agud makapamatuod sa mga natabo antes sa patay si Palanya. Nagwa man sa autopsy exam nga nagpositibo sa illegal nga droga si Palanya. Ginako ni Anay Bureau of Corrections o Bucor Chief Rafael Ragos sa korte nga ginpilit siya nga makatatlo ka beses agud lamang iduot si Anay Senator Laila de Lima. Suno kay Ragos ang tuig 2016 kag 2017, ginpilit lamang siya nga permahan ang affidavit agud mapagwa nga nagabaton si de Lima sang suhol gikan sa mga drug lord sa sulod sang National Penitentiary. Samtang ginpayag naman sang abogado ni Ragos nga si Attorney Michael Christopher D. Castro, ginsunod
Sunod lamang sa kliyente ang mando ni Ani Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Dugang paginpagman si Ragos nga kung hindi pagsundo ng mando sa Ani Tiglikom nga permahan ang affidavit may malaid nga matabo sa Anay Bucor Chief. Naibaluan si Ragos na nagtambong sa hearing sa korte sa Oktubre 28 Biyernes sa pihak sang pagpamalabag sang Department of Justice. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon. Mayang gabi lang kay Ma'am Ana Sinoro. Good evening kay Athea Kim Iriman. Blessed Sunday dra, no? Good evening man kay Sir Ray Flores Barrioga and kay Ma'am Lorna Diligencia. Good evening man kay Ma'am Inday Blasa nga naga-monitor gid pinagi naman sa ton live streaming. Nakaka-aksyon inyo na batian na kabusan nga pagpangalagad sa aksyon balita evening edition. Domingo kita nga presentation October 30, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa dapat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.